Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subos sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako gidalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atong bangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say what good is mine. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kitsa. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Today to my Kagkanon, sa katapusang gabahin sa aton matahong kag makatalando kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Marisa? Daw ginakulbaan ka. Eugene, normal lang siguro nga ma-tense ako, Eugene. Relax! Madamo ng mga pulis kag NBI agent ka nakapuste sa Memorial Park. Una na sila dito. Ano ayan ang mga reaction ni Trudy sa tion nga makita niya ako nga buhi. Of course. Ano pa? Kundi kugmaton siya. Excited ako nga tense sa pag-atubangay namon nga ini ni Trudis. Sa madugay nga panahon nga akong ginhulat, natuman gid man Eugene. Makita ko na gid man si Trudis. Manukot na ako sang utang niya sa hakon. Sukton ko na siya, Eugene. Dala na ang saka. Marisa? Aha? Nanawag si sis? Liyog ako sa bat. Okay. Oh. Hello, Esther? Sadiin na ka mo? Madam, kadang sila kumpanyar. Nakita ko, Esther. Madamos ang abyan si Pancho. Madam, ara ng pare nga mamisa. Good. Oh, hindi na si Father Artem, ah. Lain ilang apari. Mayor Trudes, pasensya ka na ha. Ako ang nagtalo sa kay Father Artem. Naglayan ng yapamatsyag eh. Father Jane. Okay lang, Father Jane. So, masugod ang misa? Kunin ang luyag mo, Mayor Trudes. Masugod ng misa. Bernard, magplasta na ka mo. Yes, Father Jim. Naka-plus na kami. Start na, Father. Wait, Father. Madali lang. Nang Olivia! Ari ka? Nga, ano ang pagtumto mo? Hindi ako mag-abot, ha, Trudis? Ma'am Olivia na, oh. Ang magulang na si Pancho. Ay, nagamot siya? Nang Olivia! Nagamot ka rin siya? Si Pancho! Inbayaan na niya kita. Wala nagutot mo! Inbayaan na niya kita na. Kanamigit sa iyo mag-arte? Hmm?
Olivia, bakit tapa mo ako? Mamangkot ka ko na, ha? Kulang pang tampangay na sa kabutigan mo. Suwayan ka. Naka. Nang ano ba lang ini? Ano sala ko? Lubong sa buhay ni Pancho. Ano yung ginahimo mo sa akon? Di pa kahuyaan mo ako sa mga tao din. Nga ang ginahimo mo ini sa akon, ha? Dapat kagid man nga mahuyan tungod butigon ka. Kriminal! Kriminal? Ano? Ano ang kriminal? Nang ano ba yung paghambal mo? Hindi ka na magbutig pa. Kriminal? Mamati ka mo! Ining mayor ninyo, kriminal! Manugpatay siyang tao! No! Hindi ako kriminal! Nang ano ka wala? Iserve ng warrant of arrest, Sir Jim. Sino? Parang si Sir Pancho? Pancho! Uy ka! Mayor Trudis Saragusa, minadakop ka na mong pagi sa warrant of arrest nga ginpapanaog sang korte. Sa sala nga multiple murder, kidnapping, abduction, illegal detention, kag attempted murder. Naging-file sa imo ni Mr. Pancho Saragusa kag ni Miss Marina Apuli. Bernard, Sir? pusasin ninyo siya. Yes, sir. Mayor Trudis. No! Hindi ako pagsusasi! No! Bayaran mo sa malagyan hina mo sa akin, Trudis. Kaya mama, kag sa mga tao nga ginpapatay mo. Hindi ba tuwal niya, Pancho? Kabuting gani na! Sige na. Kumusta ka na? Trudis? Kilala mo pa bala ako? Pag hindi yung isa niya, oh. Ikaw! Damo sila nagtululuhaw. No! Hindi ba tuwal din eh? Ha? Marina! Si Marina na. Buhi ako, Trudis. Tanan sa isa lang. Kag-ari ako. Agod nga sukton ka sang utang mo sa akon! Oh my God! Buhi ka? Buhi ka? Ha? Buhi ako. Ha? Nga nagpensar ka nga patay na ako? May kaluoy ang Diyos sa akon, Trudis. Ginbuhi niya ako. Kagang akon anak. Marina! Ingrata ka! Manugpatay sang tao! Kag bayaran mo ang pagpatay mo kay mama! Kag ang pagkidnap mo kay Pancho! Kuno mo? Sinong ara sa lungon? Si Askal yung tinawa mo. Siyang nasunog, hindi kay ako. Ano? Trudis, hindi ka na makanigar sa mga nahimo mo nga sala. Madamo ang mga testigo batok sa imo. Sinong idok? Kag si Kaloy. Sila ang matestigo batok sa imo. Hindi! Hindi! Pancho! Love! Love, patabara ako! Please! Puligyan ako! Hindi ako gusto na priso! Hindi ba tuon na hindi pa sumagot nila sa akon? Hindi ko magpati sa ila! Nalabuting sila! Nakutigon sila! Ay, ala. Gindala na sa polisi, Trudis. Mau, hindi maduwing ang itsura niya. May malumpagi sa duda. Ayawan ang mga pulis sa iya ba? Abi ninyo, bisan may sala sa akon si Trudis. Pero naluoy ako sa iya. Marina, Hindi ba to ang balatyagon ko, Pancho? May jutay pa ako nga kaluoy. Naluoy ako kay Trudis. pareho kita, Marina. Malawig man ang pag-upod naman nga duwa. Ginpalangga ko man siya. Wala gina ko magpensar nga mahimo niyang pagpatay sa akon. Pancho, Pero may dapat siya bayaran sa kasuguan. Nahatagan sa hustisya ang mga tao nga yagin papatay. Nagkasala siya. Gani ba tuno niya ang silot sa iyang mga sala? Pancho, Kag sa ginhimo niya kay mama, dapat lang niya nga bayaran. Malinong na sining kalag ni mama, tugod na hatagan na sa hustisya ang iya kamatayon. Pancho, at last,
nagabot ng tunok sa kabuhi naton tanan. Wala na kita sang kahadlukan. Nga may trudis pa nga magahingabot sa aton kabuhi. Gusto ka. Kabay pa nga magtawhay ng tanan, karon nga ara na sa prisuhan si Trudes. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Papabigo, alinlang. Bulisit ka pa nga buhay ni. Ba't na ka inat sa silda? Hoy! Agta! Pay-pahiya ako dali! Hindi ko. Bahala ka na. Ay ho? Hindi ka? Ha? Hindi ka magpati sa akon? Ari mo ay. Ari pinggan no? Okay. Nan. Aragay. Naghihabay mo ko sa pinggan. Pero ba niyo? Kung nagdugo ang ulo ko? Kagagad niya sa imo yan, no? Naanad ka na gilang, no? Kapila mga nigilhin mo sa akon nga kag sa mga kaupo nato din sa silda? Naanad ka nilang sakit sa amon din, no? Nang bagay sa mga agta ka. Ano ka? Bagal ka? Ha? Bagal ka? Agta gani, ha? Hari mo ay? Oo. Ano na? Ano na? Ano na? Ha? Ha? Nagasubra ka na, ha? Nagasubra ka na? Patsinta ka! Ha? Sobra ka na! Oh, good morning, Mayor. Good morning, Pancho. Have a seat. Thank you, Mayor. Anong malagad ko sa imo, Pancho? Kaya bulo ko na blas ang balita na tungkol kay Trudes. Oo. Nabalitaan ko. Ginpatay siya. Sang pareho man niya nga preso. Ay, baka luluoy man si Trudis. Sulo sa warden, nagbalos lang ang among inmate sa iya. Tungkol gimbuno man siya ni Trudes sa ila-selda. Asa sa prison, wala sang kabaguhan si Trudes. Hustugid man ang hurubaton. Kung ano ang ginhimo mo sa imo isig katawo, amo man sinang himuon sa imo. Pareho kay Trudis. Gusto ka, Mayor. Sa di nagaling iya bangkay. Bisan pa sa mga sala niya sa akon, ginatagan ko siya sa mayo nga lubong. Maayo, Pancho. Hindi kasi napagkonsensyahon. Anyway, hindi lang ginkadto ko diri. Ano man gali? Pwede ko ba ikaw nga maagda sa isa ka dinner date? Mayor Marina Villarde? Well, bindi. Madis-ayrihan ko bala ang amay sang akon anak. Marina? Salamat kin. Yes! Yes! Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo.
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and Sa tanan nga nagaanto sa kapigaduhon, sa mga masakit, sa mga ginaatubang naton nga kalamidad, hindi kita magdula sang paglaom. Tungod ang sakit nga ato na batyagan subong, amo ang kusog naton buwas. Dire kag natapos ang matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan sa kabuhi ni Maria kag sang iya pamilya. Dire sa aton palatuntunan, This is My Life. Apang sa wala pa kita makapaalam, ari-anay ang mga dramatista sa radyo nga naghatag sang kabuhi sa drama nga ini. Sa papel ni Maria, Diana Ducampo Fernandez, Pancho Cagaloy, Ray Co, Marina, Mary Ann Celis, Trudis Cagrosita, Emily Irana, Idok, Ramil Patriarca, Senyor Asuncion Caglordes, Stella Villalona, Esther Cag-Olivia, Esther Bel Batis, Mingoy Cagascal, Jimmy Belonio, Eugene Cagungi, Lorenzo Amago, Insoy Cagbulldog, Bernard Cruz, Pam Cagdiday, Annalie Mirabel, Musical Scoring, Elmar Bayan-Bayan. Special Sound Effects, Jimmy Belonio. Recording Tech Engineer, Jorizel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annalie Mirabel. Supervision, Felix Campanil Jr. Produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bantayan, sa Lunes, inyo naman mapatian ang isa pagid kamatahong nga nobela diri sa aton palatuntunan. This is My Life. Saya kasaysayan. Relasyon. Aksyon Radio! Padayong Aksyon Radio, salamat sa
radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action radyo. Responsable ang pagbalita, pag tayo nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may kalapag palangga. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Pagdayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!